Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong mundo, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Bernes mga kaaksyon, pizza 22 na kita sa bulan sang Abril, tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto ka Chibug na kung wala pa pag-amat-amat na? Kay parang ti bisan paano matapos-tapos ang obligasyon ta sa sining udto mga kaaksyon. Last day sang opisina sa gobyerno naton ti except lang kung may mga overtime buwas nga i-render ini sila Sabado na iya buwas mo pizza 23 na buwas no kada siglang sang inadlaw 22 buwas 23 ba perti daw more or less mga isa na lang kasimanang nabilin ka goodbye na ang bulan sa Abril mga kaaksyon. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa sining udto diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Marosako-sako panghalos kalabanan na may mga handshaking nga ginpatigayon kay ina ti subong tigpalanyaga na gapanyaga na nga aton sining mga supporters kag mga kandidato. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Inopdanay kita, tubtob kita sa taknalaw na imedya sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters mabatian dugay-dugay mga kaaksyon. No? Kamusta mga kaaksyon ta dira sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon didto sa Oriental side nga nagapamati na sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa Capiz, Aklan, Antique kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining mga inoras. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta ang balita karon dugay-dugay upod kay aksyon Ida Naboso. Ining may kang tanan sa palayag sang Comelec Province may panugyan sa mga butante, official ballots kagiban pang mga eleksyon paraphernalias posible maabot sa probinsya antes matapos ang bulan sang Abril. Marosako-sako ng komisyon ng eleksyon ta kay ti ilana ni ilana ni Toka pila na lang ka semana mga kaaksyon more or less mga dalig lang mga duwa na lang kasimana more or less ang nabilin kag election time na mga kaaksyon kabayon tang ti mangin matawhay lang kag ti ang election normal lang naman ina nga magapili kita sa aton sining mga kandidato kun anong mga kasuguan ta nga hindi gid nga hindi pagipatuman respetuhon nato nina base naman sa guidelines sang Commission on Election. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon Kooperasyon sa mga residente sa Barangay Alihis nga yara sa critical danger zones ginalauman ni Councilor Inoy Novero angot sa pagproseso sang ila papilis para sa relocation site nga ila pagasayluhan. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Jan Diaz, annual inspection sang Napolcom o National Police Commission sa BCPO ginpatigayon. Kalakip man ang security kag deployment sang kapulisan sa Bacolod City Police Office sa maabot nga pinili ay planchado na, plastado na mga kaaksyon. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, duwang ginaligar nga miyembro sang NPA patay sa encounter sa Negros Oriental. Kag duwaman ka mga armas tong na-recover kag iban nga mga subversive documents mga kaaksyon. Kag mga kapulisan sa Negros Occidental may posibilidad nga hindi na kinahanglan ang augmentation sa eleksyon. Kaya daw bastante naman tadiya. Ang iban siguro nga wala mga enkwentro, pang pull out ng iban nga mga pulis i-transfer sa iban nga units sa pagbantay sa eleksyon mga kaaksyon. No? Mas mayuman niya. Kay may mga areas diri sa probinsya nga wala gid man kag hindi ma-consider hotspot kag wala man sang enkwentro mga kaaksyon. Sa balita sa patrol, balita karon dugay-dugay ni Aksyon Ida Naboso, Public Interest Forum Groups ginlansar subong nga adlaw. Grupo tuyo inganyohon ang mga pumuluyo nga usisaon ang mga informasyon nga ginapakita sa social media kag tunan kung sino ang butohon nga kandidato. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Sagay, senior citizen song ragatindog sa igad sang dalan patay matapos madalasa sang salakyan sang BGMP. Duha pagid ka mga salakyan nga nagapark na bungguan man. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patiño, isa ka persona arestado sa kasong pagupot sang iligal nga droga o iligal nga armas lutang sa Banwa sang Calatrava. Kag isa ka persona ginserbihan sang warrant of arrest dakop ini angot sa pagbayular sang sa 10654. Igabalita na karon dugay-dugay ni Aksyon Arlo Ticar samtang sa balita nasyonal Earth Day ginasaulog subong nga adlaw. Separadong polling area sa may mga sintomas ang COVID-19 ipahamtang kuno sang Commission on Election. Pakadtoon pa na sila sa mga polling precinct.
Pag-require sa mga estudyante sang health insurance para makapartisipar sa face-to-face classes ginapakamalaot ni Senator Go. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atos ning Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB. I-like lang kag i-share kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining nga mga greetings basta jutay lang para maakomodar naton tanan mga kaaksyon. Sige, pag like na kag share ha, ang hindi mag-likes ti laway, no? O sige, sa mga kakson ta daligid lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes April 22, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 38, liwat 17 and 38. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksunta kay Atia Kim Eriman and Mary Shell Gutang Yorpo, no? Salamat gid. Ana Sinoro, Christine Minies Villalobos, Mr. Milili Oligo, Rochelle Folinso Susana, Andre Flores Baryoga. Salamat gid kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Nerissa Santa Ana Bayati Sagbon, salamat gid, no? Eleonor Rigby Aragrabante, Dennis Asosina, may lang pag monitor kag kay Shirley Olbido, salamat gid Shirley Olbido, Shirley Bilog Olbido, no? Johnson Pentalaico Lotaico, no? Johnson Pentalotaico and Ilanio G.R. Herman, Jonel Sadaya Aresgado, no? Maria Lea Marabailes Banaglorioso, John Marie Radok, Am Villa Hermosa, Vanessa Mayo, salamat gid, Rufino Era Gabino, Christian Bea Dalisay, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Ronald Latsica, salamat gid Ronald Latsica, ana sinoro ara naman kagiban pa naton nga mga kaaksyon, no? Teresita Constantino Agra, Lilian Tadina, Castro Folin AIDS Castro, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sa iban pa naton nga mga kaaksyon mang lantaw ta diyan ayo sa piyak naman nga side. And Rachel Pidan, Idilaos, Harrieta Chong, and Jamel D. Florendo, Ayan Cabatanya, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Mirichelle Gutang Yorpo, tapos nako like and share Action Rexo, gwapa nako, ha ha ha. Ay pwede ayos Mirichelle Gutang Yorpo, salamat gid diha. Sige, salamat gid Ray Flores Baryoga sa Panyaga, no? And Mr. Milili Uligo, salamat gid. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, ga-monitor sa Celine Homes, pa-shout out lang kay Dailin Marco, kag sa iya sining pamilya sa Sitio Cohawan, Barangay Sitio Cohawan, Don Salvador, ga pamatigid sila. Thank you gid Madam Virgie San Antonio Olpenda. Jar Mainit Rihon, watching from Bunga DSB. Toto si Jar Mainit Rihon, no? Ayos. Mr. Milili Oligo, watching live dira sa version MMS, 3.0 version MMS Bani Cafe, no? Salamat gid sir, Milili Oligo.
Rufino Era, Dines Nuestro, si Vanessa Mayo, approve ko no. Leonila Tarosan, salamat gida. And Idilaos, GN Arevalo, salamat gid kag nagapamati lang sa La Carlota City, no? Jamel Florendo, salamat gid. Teresa Constantino Agra, gandang tanghali po. Salamat man Teresita Constantino Agra, no? Kairos Flaque, salamat gid. Thank you gid. Ayos, Drianay sa dalom, but lumayari pa natin. Janie Solgon, salamat gid. Thank you gid Janie Solgon dira sa Banwasang Valladolid. Kag sa Hisolgon familia nga nagpamati man diri sa aton sila nga pangalagad. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay manong balik kita dugay-dugay pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. Banak, Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na nga oras, 12:09 na mga kaaksyon, no? Sige panyaga sigurong halos kalabanan tang mga kakson. Sige, samtang nagapanyaga kamo, kami naman magadulong sa mga balita gikan sa aton siling nga mga action reporters. No? Standby action na Eden Abuso. Kantuan tara dugay-dugay ang balita sa patrol. No? Live extension na coffee mix. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging Karon na dugay-dugay mangin kaupunta si Senator or former Senator Alan Peter Cayetano diri sa aton sining nga pagpangalagad. No po upo dirang aton sining nga mother station na ang DZRH mga kaakson karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso live dira sa bahin sang Negros Press Club, no? May angot sa sining Public Interest Forum groups blahong nga naglunsar subong adlaw. Grupo nga tituyo inganyohon ang mga residente, mga pumuluyo nga usisao ng mga informasyon nga ginapakita sa social media dapat lang no kag tun-an kung sino ang botohon nga kandidato.
Yaring kaundan sa report ni Akson na Eden Abuso sa patrol. Akson na din. Action Rush ginlansar subong adlaw ang Public Interest Forum Group kundi tuyo nga magaistorya angot sa politika kay ti lapit na gid lang mga 2 weeks na lang Action Rex sa May 9, 2022 election na. Gani. Pero kay Father Felix Pasquin, isa sa mga convener sang grupo, isa sa rason kung nga aging tukod ni nila Action Rex, bangod nga sa ilang observation, nakalipatan na sa mga tao ang humanism nga ginatawag, bangod ang mga nagapangampanya gani kuno wala na yan nagasapak sa interes sang tao, kundi nagatutok kung paano nila gubon ang isa kag isa o kung ang kandidato nga ila kasumpong. Dugang pa ni Father Kung sinong idol nila, to na lang to sila sunod-sunod man Oo, dito na lang yung sila Bisan na nagasimba. nung plataporma di gobyernong ginambal sang isa ka kandidato, daway na iya sa bungog nila. True, correct Action Rex. That's why kung manotice mo man gid balaya area based sa may personal lang niya wala niya nag-apekto sa station araw lang nagapangita na lang sila sang pagsama nila kapamagi kung paano nila makuha ang atensyon sang tao hindi ko niya sa na platform nila sabi sa ila man nga wait pero tayambal ni Father Pasquin sila nga grupo ang amugtong term niya mapamuklat sa kamatuoran. Ginpahayag naman kay may guest sila ni Professor Jose Aguto Africa nga muna siyang Executive Director sang Ibon Foundation nga ilagig imbitahan nga isagid ko na Action Rex sa makabulig sa maayong eleksyon among pagbulgar sang matuod kag hindi makapatalang nga impormasyon. Nagdingon man sila gani Action Rex sang tikang kung paano nga mapalambot bala sa tagdumalahan sang Facebook pag Twitter abe na at least nga ang i-control bala kuno Action Rex ang posting sa social media kung hindi verified nga mga impormasyon hindi pag-i-allow nga i-post tungod nga nagatuga lang ina sang pagpatalang sa mga tao. Galiti, way man na sang mag-govern siguro, Akson din mo. Nga ma-post ka daya imo ya sang labay-labay o kung angot man sa eleksyon, ti daway man na siguro sang ma-monitor sila, especially nga marusako-sako na subong. Amo na gani nga hambal bala nila Action Rex sa iban kuno gani na pungkod pag nakita pa man dito sa mga international news pala ang iba ng mga lugar nagapangabay na sa Facebook nga i-control ang mga ginapost. Dapat ang Facebook management amo nang makontrol sina. Galing kay ambot kung sige pa na sila subong Nga amon ang sila may tawag ako lang parang si Mark Zuckerberg. Tawagin si Mark May kung paano na makontrol na itong pinabayaan niya na lang ang Facebook. Bisan gagubanay ng kada ka mga kandidato, daway lang O, kita mo to Action Rex may kandidato gani nga pating bata. Yan ginilabsan na kami mga skandal, may mga amunin, amon na. Amo na blang tirahain nila kita mga below the belt na kung abing nila. Do hindi naman bala nagkakangay, dapat ang plataporma di gobyerno amo na dang ibutang sa Facebook para maintindihan sang publiko nga kung way kadto sa mga rallies, mabalaan nila nga amo nagling plano mo. Hindi kay haboy diri, haboy didto lutak, binaslanay, baslanay didto daw mo na bla. Amo na ang bal ni Father Pasquin Action Rex. Bal nila wala na nila ya do kuha na niya do hindi na gid abo. That's why nga Din si Father Felix Pasquin Yeah, sambalan ni Father Felix. Din gani si Father Felix Pasquin ang sa nga sektor? Convener ni Action Rex. Kaya feeling lain sila sa Public Interest Forum. Sambal niya, bayarin ni sa halin sa simbahan, bayarin sa mga cost-oriented group, may araman mga private individual na gusto makibahin sa amo niya grupo. That's why nga ginforma ni nila Action Rex. Aring ka Ano ning ila grupo ni kung tawgon? Public Interest Forum. Public Interest Forum. Yes. Dapat Oo, hindi man sila wise sila sang ginapanigan nga kandidato ni parang neutral blatanan. Oo, tiyan mo to, Manila, nagakuan sila gani, istorya sila sa mga analyst, gid ba lang, ginapaplastar nila kung mga ways, paano, gid kilatis ang isa ka kandidato, kaya para mapalayag Manila kung diin man sila magkanto Action Rex. Si Sunny Africa from Manila niya nga grupo, di ba? Yes, ang Ibon Foundation Action Rex. Ebon Foundation. Yes.
Okay, sige. Kaya amo ni laging invite na actually sa karon sa hapon Action Rex may pagit sila may forum man sila sa hapon pati gayon nun upod ang nagano to kuno sa ila kagina nagpabalo nga makadto may 38 ka organization ang willing 38 ka organization? Why na iya politika? Wala nila na palaya kung ano nila mga organisasyon na sa Rex siguro sa youth sector kag tara Basta importante, wala lang sang politika. Kung may napilian, kaya ti mo lang na iya. Pero kung sila nga grupo ambot lang kung subong at tsimpo, kung anong plastada. Correct. Dapat mo na ba ng Manila? Basta Parehas mo na sa imo, action na din, may napilian kaya. Pero for imo lang na iya. Hindi iya pang kabilugan na iya kang ngalan. I-shade ko na lang na iya sa balutas. Pag-abot sang eleksyon niya, i-shade mo lang na sa iya, imo na iya mo. Pero sila nga mapatawag ka, amo ni amo to, tapos kamo nga grupo may gina-endorso man lang kamo galing nga mga kandidato dati, why na pulos? Correct. Correct. Dapat ang mga lang sila. Kaya para man malaman pati mo ng gulo. Ari kumain sa papayag Action Rex ni Father Felix Pasquin. Gobyerno, then we are condemned to live under the rule of fools. Tapos, magindugan pa, isa ka maninalangon, the worst illiterate is the political illiterate. He hears nothing, sees nothing, takes no part in political life. Indifferent eh. Wala. Ba't siya kung nagkakatabo sa atom mo? He doesn't seem to know that the cost of living, the price of beans, of flour, of rent, of medicines, all depend on political decisions. Ang tinatabo sa aton, tinatungod sa mga desisyon papolitika. Balita ulit sa Patron, Action Igaraboso, una sa balita ng Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Aboso, balita gikan sa patrol, mga kaksyon. Salamat ginaksyon na Eden, ang DOH. Pagi kay Secretary Doke, nagpagwa ng ating mga binutuhay sa mga lugar nga may pagsaka kuno sang COVID-19, ipaiway. Ti ano nga mga lugar na di? Ang may mataas nga kaso sang COVID-19. Kag kung ipaiway na sila, hindi na sila mangin subject na sang eleksyon. Basta mo pa ning madilatar sang resultata o klarohon ni Secretary Doke ang ining information. Kaya ni si Secretary Francisco Doke III gagwa lang ni sa kung mga bagay kag daw umbot na nung klase ka sekretaryo niya. Daw nagkaladula sila. Basta importante lang kung ano ang matabo silang mga lugar nga may mataas nga COVID-19 kung ipaiway sila kung part pa sila sang election process kung hindi na mga kaakson. Amo lang importante Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. may koneksyon sa may gong kolona manubong Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang At ang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa kooperasyon sa mga residente sa Barangay Alihis nga yara sa critical danger zone bala ginalauman ni Councilor Inoy Novero angot sa pagproseso sang ila papilis para sa relocation site nga ila pagsailuhan. Yaring kaundan sa report, upod na kay Action Art, Tayhupon Action Art. Kinalaman Action Rex ni Councilor Renisito Lovero na mag-umpisa na sa pagproseso yung dositaran ka mga pamilya na tina-identify na inas ng lugar ara sa isa ka risk kag delikado gid para balikan after sa itong eksperyensya na nagtupad rin ang tuman ka maramon nga ulan mandala sa nagaton sa din may landslide nga nagluntad nila sa area sa Purok San Jose, Barangay Alihis. Sunod rin kay Novero, ang importante nga magproseso ini sila bangod nga ang assessment isang city nga hindi na sila dapat magbalik to sa lugar kasi sila nga kadelikado sumong nag-init pero kung magtupa naman ang tigurulan may posibilidad na maduganan kag mag-landslide naman ang lugar after sa assessment kag patigayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office kaupod na dira ang ibang panay sa gobyerno kay di critical danger zone ang ginamtanan sa ilang mga purian. Siling Novero, ang importante diri nga makompleto ang proseso sa pag-apply nila sa layluhan dito sa relocation site para man namayara na sila sa permanente nga purian kag hindi na mabutang sa delikadong ila kabuhi. Maramdaman nga ini sila temporaryo nga nag-impampan dira sa A.G. Garcia Elementary School pero may iban nga nagsailo na sa ilang mga himata may mga paryente sa ibang mga barangay at magudbanti mabudlay mo kudra na sila sa eskulahan. So sunod rin sa Kainobero nga muman ang nagapamuno so next sa komitiba nga nagawiyat sa resettlement sa mga pumulo sila nga di dapat ini sa isang bagay ang iproseso gid sa mga residente agad na ini sila maka-avail sa relocation site. Kaya nga palayag ni Councilor Renisito Novero na muman ang nagaserbi sa bayan sa konseho bilang committee head sa Housing and Resettlement. Ng school so that they can be accommodated sa mga maybe 1 month or 2 at in-advisehan nga masubmit sila sa ila application sa Bacolod Housing Authority for relocation. Good ma-qualify sila. Kadelikado to katama kay do ka volcanic swell to nga kung maulan na naman to most likely ma-erode pagid ang duta. Kasi katulog-tulog pala sila mag dalal hay na lang dayon sa tubig. Gobyerno man nagyapon basulon for not taking immediate appropriate action. Ila man natanan kayuhan. Kinanglan gali of course operation nila. Kundi sila mag-cooperate by way of submitting sa ilang application kag mag-comply sa mga requirements, di mabudlayan man sila ma-qualify. Kinanglan mag-cooperate, mag-comply pag na-qualify na pwede na tayo dito sila mabutang sa aton relocation site. Ang mga select ang parayag ni Councilor Renisito Novero. Balitagikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginakson R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Sa mga kaaksyon ta, daligid lang aksyon na Brian Morden standby anay, pwede ba lang maghubin ang may edad-edad na? Pwedeng. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo Kita ni ibasa. aksyon na Brian Morden, mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita. Duha ka ginaligar New People's Army ho, patay sa enkwentro sa Oriental Negros. Kag nukpo may posibilidad nga hindi na kinanglan pa ang augmentation sa palabuton nga eleksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Action Rex ginapatihan nga may duha ka mga kaswalidad sa bahin sang New People's Army o kon NPA kag may mga pilason pa sa nagluntad kahapon nga encounter dito sa may sitio Halog, Barangay Sandayaw, syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Sunod diri kay 3rd Infantry Division sa Philippine Army spokesperson nga si Police Captain Kim Apitong, nakakuha sila sa information gikan mismo sa mga pumuluyo nga nakakita sining mga casualties nga ini kag magluwas sila Action Rex nagabase man sila sa mga pilason nga damo bangod sang tinulo-tulo sang mga dugo. Pero ginpalayag diri ni Apito nga wala pa man nila ma-recover gid ang lawas sining ginaligar duha ka mga grupo sang NPA nga nagkalamatay. Kahapon mga 15 minutos ang pagbayluhanay nila sang lupok sa magtimbang bahin nga sa sining nga mga tiniyon padayon paghihapon ang ilang ginahimo nga clearing operation sa nasambit nga lugar. Sa ating update for today, yung ating encounter dito sa Sitio Carlos sa Rayaw, ang inyong Negros Oriental na nangyari po ni 21, April 21, umandang alas 4 po ng hapon. Kaya meron pong tayong balita na dalawa po possible po na namatayan sa kalaban. Based po doon sa stage na nakita encounter site at sa balita po na natanggap doon sa communities. Kaya meron pong casualty sa kanila. May mga sugatan din po sa kanila. Naiwan po sa lugar is yung mga isa pong R4 rifle, isang KG9 pa rin, mga gamit po ng mga NPA, mga flags ng NPA at mga personal belongings po. So far yan pa lang po yung nakarating sa atin, and we will be releasing po press release po today. So ngayon po, ayan yan pa lang po muna yung details. Action Rex ang palayag ni Apito. Ano to nga armas lutang to? Ang R4? isa R4 kag ano to? KG9. KG9? Ang R4, ano nang itsuras naman? Di ko na makasunar ko daw mulo masingan ang Tatios in Action Rex. Grabe So di lang ko sigurado pero pangayuan ko pa rin sa mga litrato man sa sining matinion. Galing kay amo pala na ang information nga nabaton ni Apitong ang pinaka-latest sa sining aga sa ila sining
headquarters mismo kay Sunosaya padayon pa subong ang operation kagin pamangkot naman kung may mga nag-evacuate nga mga pamilya o pumuloyo Sunosaya wala gid man apektuhan kay medyo na bukid-bukid na gid nga porsyon sang nasambit nga barangay ang amo yang enkwentro action Rexa. Isugpon ko na ni gamay kay sa nagligad nga adlaw si Major General Benedict Arevalo ang pinuno sang 3rd ID or Infantry Division sang Philippine Army diri sa Western Visayas kag pila ka porsyon sang Eastern Visayas sa sakop naman sa Oriental dira. Nagpadulong di siya dito sa may Shaton kag nagsabit action Rex sang medalya sa ila sining K9 dogs o kon K9 dog amo ning ginakabig nilang military tracking dog nila nga nagabulig sa ila sining kawan nga operation. So ining idog gin pangalanan ini nga si Ella kag isa ka Belgian na Malinios ang tawag sa iyang iya sining rasa abi nga ginauyatan ini sang ila sining handler action Rexa nga si Police Force o Philippine Army first class nga si Dave Calumbres. Ini siya Sniffing ginsabitan dog ni ne? Ha? Sniffing dog? Muna ga panimaho la. Pang simot-simot? Pang simot-simot. So, ini siya ginauyatan sang 11 Infantry Battalion sa Philippine Army dira sa may Shato, Negros Oriental. Ining nasabit nga ido, suno kay Arevalo, ini siya amo ang nagtultol sa isa ka NPA nga napatay sa enkwentro nga nagluntad man sadtong Abril 14, 2022 Action Rexa. Dira sa may Sitio Tulong, Barangay San Enrique, Villanueva, dito sa Sibulan ining part sa Negros Oriental. So bangod sa iya sining contribution nga maayo ginsabitan siya sang medalya nga may Star Action Rexa. Gintawa dining Medal of Merit para sa iya, Military Merit Medal ang tawag Action Rexa ning nasambit iya nga si Ila ang K9 dog sang Philippine Army dira sa Oriental Negros. Sa iban nga balita Action Rex ang NOCPO so far subong Daway pagidman sila plano nga magkuha sang augmentation gikan dito sa Police Regional Office 6 or Pro 6 sining nagahilapit nga eleksyon sang local kag national sa May 9 na sa masunod nga bulan. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donascong ang spokesperson sang NOCPO, ang Negros Occidental may ara sang 698 ka voting centers. So kada voting center may tagduha ka police nga iga-assign. So kung imo sa sumahon ara lang sa mga 1,400 more or less ang mga kapulisan nga ma-assign abi kag ang personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office masobra 2,000 sila diri Action Rexa. So sa ilang sini nga mga plans kag mga inisyatibo nga ginahimo hindi na gid man kinahanglan pa ang augmentation. Kag ato mga lugar nga gipaidalom sa medyo mapula abi nga kategorya hindi gid man amo ni ka alarming ang ilang sini nga situation. Action Rex kag may ara pa man sang iban nga mga katapos ang Philippine National Police nga upod sa ila nga diriya na assign sa Negros Occidental mismo. So no need na ang kapulisan gikan dito sa Pro 6 gid mismo Action Rexa. Ang mga ang election materials nga nagainabot na diri sa aton sa Negros sa sini nga mga sinimana i-travel naman ini padulong sa mga cities and municipalities. May mga ara naman sa kapulisan nga na-assign dira nga mag-convoy Action Rexa. Pero ugaling nagpamalibad si Donasco nga ipalayag kon pila ka bilog, sini sila, sanong adlaw,
kay ginadilian Action Rex kay para malikawan base bala bantayan kag harangan ang ini nga mga gamit para sa palaabuton nga eleksyon sa. Karon sa hapon gantang balita kay sa syudad sang Talisay may babayeng ginkastigo nga nagatulotindog lang sa waiting shed gahulat sa utod niya. May lang kay naabtan pa sa Action Rex kag subong nara ginabulong sa hospital. Pila sa agtang gining igo sa iya Sino paglampos. kastigo ni siya? Way pa nabalaan Action Rex hindi pa siya masyado kay istorya. Kay ginanahulog ni siya sa daw kanal-kanal nga gamay sa tupad sa waiting shed nga dira nagluntad sa syudad sang Talisay sa may hacienda Bukid, Barangay Bubog. Pag-abot sa magulang niya kagabi nga nagsugat sa iya way na tungutod niya. Dugay nga tulotindog kabati siya may nagangoy-ngoy sunhan lang. Saging kadto niya na kay Dulom at utod niya nagakayaon to Action Rex nga hindi masyado na makahambal pa. Sa Pontevedra may ginlabo man to patay karunan tari sa hapon. Sa Talisay balik ko may isa ka katubuhan da Action Rex nga ginpa harvest. Yan tagiya bangko wala kabalo. Igaw na bala na to inog pagaling sa Victoria's Milling Company. So may lang naabtan pa pero check ta pa ni karon kung nagaling na gid ni o kung wala pa kay hindi ang allegedly hindi mismo ang tag-iya ang nagpa-harvest. Hindi mo na magaling na kung way tungalan sa BIMSI to. Okay, may kuha na mo, may ticket-ticket. May ticket-ticket na sila ya. Oo. Kung wala May ka tungalan, hindi ka to kapagaling. Hindi ka gigapagaling. Or pwede man ipangalan mo sa kapareho mo. Kakilala mo nga iyangalan niya gamiton mo pagwa sang resulta sang galing iatag yasi mo. Okay, pwede na mo. Pwede na yan. May pagtupad balay mo may ticket sa mga kwan. Pwede mo na yan gamiton nga. Di pa dalala na sa imo biyo gaan lang ka. Correct. Oo, ang tag-iya sini ikwan inang Rural Bank of Talisay sang katubuhan. Di ginharvest niyo. Ginharvest? Oo, ginharvest niya kaginkarga sa truck kagindalat ko sa Victoria's Milling Company. Lain yung pagalingan niya, hindi sa Talisay Hindi, sa Victoria's. Matyaga mo may tao nang gingamit siguro para magkapagaling? Yes, gina-check ko pa Connection Rex kaya nagreklamo diri ang Rural Bank mismo. May si Mr. Razel Pacauco, ang representative nila. Tandado bro? Oo, ang suspect kinatudlo diri Raymond Dilasa. Oo, taga Hacienda Gargar, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Pero pagintindi ko, i-check ko lang Action Rex basi amo ni siya bali ang ilang kay nautod si Action na Brian more than dali lang Action na Brian kay balikan ta lang ikaw dira sa nautod mo nga balita, no? Dito sa Escalante, may amo-amo maning balita Escalante sa Cadiz. Sige, Action Brian. Yes, Action Rex, So, ang ginatudlo ning suspect diri, check ko pa ni hindi ko bimalabot ang Talisay, basi driver ni taga Cadiz ni siya, ang driver nga ini. Tigaling kay kung naghahakot sang tubo na kag nagpatapas, mabala man na sang tagiya. Especially sang na ganin ang nagreklamo na Rural Bank of Talisay. Di ba laman na nilang ginatapas ng tubo nila? Why pas lang magreklamo iya? Naggadto ganun sa police ining si Razel Pacauco. Ang ila tubod actually dito na hamtang ni sa Hacienda Balabag, Barangay Ilotes, Silay. Oo, taga Talisay actually ining Rural Bank nga ini. So naggadto to sila naghingagaw kadtong police to sa may Hacienda mismo sa katubuhan. Nakaidog na ang truck Action Rex. Sang nagatapas pa lang sang tubo, antes magkarga sang truck, dapat ginbreka na nila, ginkantuan nila. Gali kay late na guro blahaw. Basi kung tungang gabi, blagin tapas blaw, kung tungang gabi man ginkarga, kundi pagkaga, pagbugtaw nila na sa truck na nasakay ng tubo. Pwede. Ang duha ka mga security guards nag-confirm nga may isuso nga ginakargahan kag ato na nagapadulong sa Victoria's Milling Company Action Rex. Kulo kompletohon ko ni karon ako na ginang istorya regarding sini ko malambot ko si Sir may bago na subukan ta sila PNP mo nga Hepe Action Rex. Sa San Carlos Blasinguna?
Si Sir Pitat. Si Kwan. Binulay naman na subong Sir Rex. May bago naman na subong. Siya na subong. Ang sa San Carlos po, no? Sa San Carlos before ba? Baybayan. Baybayan. May bayan. Siya na. Sige. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Modenigo Report, mga kaksyon. O kuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon na Jan Diaz, aksyon na Denaboso. Kagangato sining mga out-of-town reporters. Daligid lang ha. Kay yari ng ato sining DZRH Manila sa interview with the former Senator Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Happy Earth Day sa atin pong mga suki at kasama ho natin ang isa sa mga advocate ng Earth Day o pangangalaga ng kalikasan, ang tanging kandidato na hindi gumagamit ngayon ng tarpaulin. Ang tinutukoy po natin ay si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Senator, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Angelo, sa ating kababayan, hindi lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga kababayan natin na nanonood sa inyong programa all around the world. Magandang umaga po at magandang araw sa inyo. Happy Earth Day. And ako personal ho kayong papasalamatan dahil sa inyong pagmamalasakit sa kalikasan. Sana nga po marami pang tumulad sa inyo. Ano, ha? Mangampanya ng walang pinipinsalang kalikasan. Senator. Tumulad kayo, Angelo, dahil dati mo ng advocacy talaga yung science-based approach at environmentalism. Ako, I'm just trying to do my part. Hindi naman ako kilala isang environmentalist, di ba? So kaya lang naisip ko baka isang paraan to, small step, di ba, na practice what you preach. Oo, pero maganda yung ginagawa ng DNR, ha? Yung mga nakapako sa puno, pinagtatatanggal nila, Senator. Pero sana po mas ma-penalize natin ito, hindi lang na matanggal, di ba? And alam mo, so far, yung ating mga nagbabike para mangampanya at nag-clean up ng mga beach, sing effective din naman po ng yung paglalagay ng mga poster o kaya pagmo-motorcade. So yung to get your volunteers excited, hanapin din natin kung ano yung talagang advocacy nila, tapos doon natin itutok yung campaign. Effective din po. Baka pwedeng regalo ninyo sa kalikasan, Sen, sa susunod na Congress, ipagbawal na talaga natin ang yung talaga may malinaw na batas na bawal bagay, mukhang hindi naman kinakailangan pa ng batas, common sense na lang, ano ha? Kasi parang tao din ho ang puno na nasasaktan at na tawag dito, natetetano eh. Anyway, pero baka may maisip po kayong mas mabigat-bigat na batasin. But siguro yung disincentive na lang talaga. Halimbawa, basta't may nakita tayong poster, streamer o kung ano man nakapako sa puno, wag natin iboto yun. Kasi like kung ako kandidato, nakita ko poster ko doon sa puno at nagagalit ang tao, ako na mismo papatanggal nun. Pero hindi lang kasi elections yan eh. Marami din tayo nakikita mga billboard. Anyway, sa pagbabalik ho ninyo sa Senado, nandyan pa rin ho yung challenging times natin dahil sa nandyan pa si COVID. Ano ho yung mga dapat gawin para malampasan ng bayan itong krisis na dala ho ng pandemya? Senator? I think the biggest challenge for all of us, especially yung susunod natin Pangulo, but sa lahat sa atin, is magkakambal yung economic crisis or madalas kong yun, para yung pitik, di ba? Para mas maintindihan ng ating kababayan yung, ako kasi hindi rin ako ganun ka-bright pagdating sa economics, di ba, nung college. Pero pagka dun mo tinira sa presyo, trabaho, kita o pitik, na lahat may intindihan yun di ba? Kung bumaba presyo, basta't may trabaho ka, kahit maliit kita, mabibili mo yung gusto mo. Pero kung maliit kita mo, walang trabaho, mataas ang presyo. So definitely yun ang isang major natin, no? Because of COVID, because of yung conflict sa Russia and Ukraine, because yung maliliit natin mga negosyo, lalo tourism, devastated. And also because, Angelo, di ba, ang mayayaman, parating may tatakbuhan na utangan Whether pamilya, raising money through stocks, bonds, di ba, or through borrowing sa bangko. Pero ang ordinaryong Pilipino na may maliit na negosyo, sa 5-6 lang ang takbo Pero ang kakambal nito na problema ay usually po, yung sa prinsipyo, usually pagka mahirap ang panahon, kapit sa patalim, nagso-shortcut tayo. So,
napupunta sa sugal, smuggling, sa mga illegal, corruption. So I think yun yung babantayan natin dalawa na to get the job done na hindi magutom ang ating mga kababayan but at the same time, hindi tayo mag-shortcut at hindi talaga masira yung landas na mabuti ng ating bansa. Senator Cayetano, meron pa ba kayong nakapending bill ngayon sa Congress na gusto nyong i-push sa papasok ng Kongreso? Well, yung ating 5-year plan ay ating i-offer sa susunod na Pangulo at ipa-file yon. Naka-breakdown yon, Angelo, sa mga experience din ng Taguig sa kung paano naging libre yung education, paano naging mas effective at libre din yung health. But yung isa talagang gusto ko i-push, yung 1-year grace period, 5 to 10 years to pay, low interest, para sa small at medium enterprise. 60% ng lahat ng trabaho sa ating bansa ay galing sa small, medium at micro enterprise. Pero ito yung mga hirap na hirap pumutang lalo sa bangko. So imagine yung mga restaurant o kaya yung may mga kubo-kubo sa mga beach na tourism area na 2 years tinamaan, di ba? Walang utangan yan na 500,000, 1 million pesos. Pero kung meron at napakaliit ng interest at tutulungan pa sila, it will really bring more jobs to us. Sana nga. Maging priority measure yan, Senator. Ano ha? Teka, pipirmahan na rin ho ng, actually, napirmahan na ho ng Pangulo yung Department of Migrant Workers Bill. Principal author ho kayo. Ano yung nakikita nyong benepisyo nito para sa mga OFW, Senator? Recently, yung napirmahan, I think, is the IRR. Kasi nga, it will take more than a year to put it together. I'm happy that some presidential candidates said that it's a priority. Kasi actually, within 2 years, yan pwedeng itayo. Sa akin, sa pinakasimple, bilang dating Foreign Affairs Secretary, ako, feeling ko, Angelo, modesty aside na ang prioritize ko talaga ang OFW. Talagang yung oras ko sa bawat trip dun sa opisina, kaya lang kulang pa rin talaga sa focus eh. Di ba kumbaga sa edukasyon, kaya natin hinati, bukod ang DepEd, bukod ang CHED, bukod ang TESDA, para tutok na tutok sila, kailangan natin sa OFWs may tumututok talaga sa kanila eh. Di ba? So yes, DOLE and DFA try to do their best, pero kailangan mo ng sekretary sa kabinete at umiikot sa buong mundo na walang ginawa kung hindi lang yung welfare ng ating OFWs, yung maiuwi sila pag may trouble, may problema, at saka humanap ng mas magagandang merkato kung saan mas safe sila at mas mataas yung sweldo nila. Mabigat yung magiging hamon nung darating na sekretary ng Department of Migrant Workers kung sakasakali. Example na lang, Senator Alan, yung kaso ngayon ng mga naka-lockdown sa Shanghai, hirap na hirap silang i-reach out yung mga kababayan natin dahil nga ang tindi ng lockdown. That's true. But can you imagine right now, ang DOLE ay abala sa mga walang trabaho dito. Ang DFA abala din sa paglilikas ng mga Pilipino, let's say sa Ukraine, sa problema sa West Philippine Sea, sa United Nations, di ba? So makikita mo kung meron tututok na walang ibang trabaho, mas maging effective kasi until now, Angelo, kahit na medyo modern na tayo at may Facebook at may TikTok and everything, no? The reality is turuan pa rin ng gobyerno eh. Lalo yung pamilya ng OFW pag dating dito, kung kailangan ng negosyo, scholarship, turuan eh. So hopefully this department will now say the buck stops with me and we will take care of you. No? They won't be perfect, the problems will exist, pero at least klaro na ngayon kung sino may responsibility pagdating sa ating mga mahal na OFWs. Senator Alan, siguro bago tayo magpaalam, mensahe ninyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayong ginugunita natin ang Earth Day. Well, siguro, Angelo, medyo gas-gas na at saka masakit na sa tenga ng iba yung pag sinabing vote wisely. Pero sa akin, just like a curious teenager, walang mawawala, di ba? Whether sa imam, sa pastor, sa pare, kung sino pinagkakatiwalaan mo, sa barkada, sa parents, sa professors mo, kung estudyante ka, kung may barkada ka sa media, let's research talaga yung bawat kandidato natin kasi madaling mangampanya madaling magbigay ng plataforma. So voting wisely doesn't mean na pag ito binoto mo, wise ka. Pag ito, hindi. Voting wisely simply means, di ba, na we exert all effort. Kumbaga, buy wisely eh. Hindi ka naman bibili ng kotse na
hindi mo ni-research kung anong pinaka-akma para sa iyo, di ba? So, yun lang sa akin po na I join our people in really praying and studying kung sino rin ang iboboto ko kasi gusto ko in the end, isang pamilya tayo and we get the leaders that we really want and that we really deserve. Maraming salamat sa inyong programa at himpilan na Angelo at sa inyong encouragement na magbigay tayo ng eco-friendly na campaign. Maraming salamat, Senator Alan Peter Cayetano. Good luck. Magandang umaga po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidad sa ato sining mother station ng DZRH mga kaaksyon sa interview with former congressman kag former Senator Alan Peter Cayetano, no? Sa mga kaaksyon ta may tisianay kulang balang imo. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita, kag Ang kay Pikiti ta sa orasan tao, daligid lang sa mga kaaksyon ta, daligid lang aksyon na Jan Diaz, aksyon na Eden Abuso, kag ang ato sining nga mga out of town reporters, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad diri sa aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones.
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas The Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time launa 9 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon John Diaz sa Bacolod City Police Office ini may kang tanan sa annual inspection sang National Police Commission sa BCPO ginpatigayon ini no kag security and deployment sang mga kapulisan sa maabot nga piniliay plastado na mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon John Diaz sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita Aksyon John. Aksyon na Rex, ito igan ining aktibidad sa National Police Commission Kunapolcom. Ining pagpatigayon sa annual nga audit kag inspection sa mga kapulisan. Kako nang target diri sa Napolcom ni Attorney Joseph S. Celes, ang Regional Director, ang Bacolod City Police Office kung saan ila dirigin libutan hindi lamang ang headquarters bisan pang napulo ka mga police station kag pila ka mga administrative offices sa may headquarters ng BCPO Action Rex. So nadirik kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Chief ng Operations Division sa BCPO kalakip diri sa gin-inspect iba ni mga inspectors man mismo
ginusi sa Action Rex ang ilang mga issued firearms kag ang mga equipment sa BCPO kung wala kompleto pa o kung may mga ara na mga damages, wala na pang kayo kag wala na pang islan ang iladri Action Rex nga appearance o kunabi ang uniforme nila kag ang importante gid nga gilantaw sang NAPOLCOM ining mga official records kag ang mga dokumento sang BCPO kalakip na sang tagsa ka mga police station Action Rex. So nadiri kilyada actually annual na ning audit and inspection sang NAPOLCOM pinakatinituyo sinidri amo nang masiguro bilang nga ara gid handa sa performance sa ila duties kag responsibilidad ining mga kapulisan diri sa may Bacolod. So far ang assessment sang NAPOLCOM inisal pa lang gid Daragitan man nila nga kompleto man in terms of administrative requirements ang DCPO, preparado man ang tanan, halos tanan nakasuksok din sa uniforme ang ilang mga issued firearms o kaara man bit-bit kadti kompleto sa nagkalain-lain nga mga police units action Rex. Actually nakakulapan din nila naubos ginilang police kang napulo ka mga police station sa Bacolod from 1 to 10 plus pag ang pila ka mga offices dira sa may headquarters action Rex. No? Ini according to kay Sir Liada, luyag ipalabot man ni Attorney Celes nga panumdom ini no sa mga kapulisan nga dapat sila makatag sa kalidad nga serbisyo sa publiko kag maging efficient sila ginaobra kag mag-perform sa ilang mga obligasyon kag hindi gid mag-engage o kung nagpapod sa illegal nga mga aktibidad. Ginasigaw ang ganit ng BCPO, inalib lang nga mag-sekyar ng NAPOLCOM sa mga personal device ng PNP. Agad may paluan kung may mga ga-engage din sa mga illegal activities, kalakip na mga online sabong nga ginapanumduman gid sa head unit, no, headquarters ng PNP. Nga dapat wala sa police na mag-engage sa reaksyon na Rex. Pero ang Baliriada, sa tion nga magpatigayon si Nidri, preparado ng BCPO kay antes pa man ang pag-abot sa NAPOLCOM, nagkagandak na sila nga daan sa inspection, verification, kung bala may police, nga na-involvado sa online sabong action Rex. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Liada sa ito interview. Actually, iyan na siya sang NAPOLCOM. Okay. Daw annual activity na sa sang NAPOLCOM kay take up na makita nga ang NAPOLCOM they are tasked to oversee sang aton nga mga administrative functions ang PNP. So part sa ilang inspection is to ensure nga ang police is rendering duty. Parang nga police nga ara under sa BCPO is well accounted and ang ilang mga firearms ara gyapon. So amo ginaisayang thoughts ang ilang inspection and of course para ma-disseminate manila ang mga current guidance from the head sa NAPOLCOM natin. Actually, nagsabayan si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief ng Operations Division sa BCPO. In terms naman sa deployment and security plan, actually ginkonfirmado rin ni Liada nga na naplasta na nila, nakapatigan naman sila sa nasud-asud ng mga verification, confirmation, kag meeting o kung pag sinapol ko po ng pila ka mga interagency kalakita the reaction Rex ang Commission on Election ang hanay sang kapulisan kag Philippine Army. Kaya according to Liada, pastado na ang ginawlat lang din nila actual day kay tigasugod na sila diri nga mamatamatan dan nila man nga ma-implementar ining security plan. In terms of deployment plan, ginapasiguro diri ni Liada nga kada polling places both sa ang mga eskwelahan kung sa dito gayon ining pagbotar may mga kapulisan gid sila nga ipahamtang and may mga bago diri nga task force nga ginapatukod ang BCPO ang tinutuyo suni nga ma-make sure nga nakabantay sa gwa kag sulod sa mga polling places kag miara sa ginatawag nilang advanced kag quick response team sa tion nga may mga kinanglanon nga respondihan nga mga sitwasyon ilabi na sa tion sang emerhensya. So nagapasiguro din BCPO nga ano man ang ila diri nga plano para initanan sa seguridad kag kalwayan sa nga maabot nga Mayo 9, 2022 nga piniliay. Ang dugang nga detalye sa Action Rex, bantayan sa pinakaman sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Police Office ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mga ka-aksyon, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa BCPO. Sa iluhan tanang balita ni Akson na Eden Abuso sa Kapitolyo.
Ini may kang tanan sa Comelec Province may panugyan sa mga butante. Official ballots kagiban pang mga eleksyon para pernalyas posible maabot sa probinsya antes pa man ang bulan sang Abril mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Akson na Eden Abuso sa Kapitolyo. Akson Eden. Action Rex, yun panugyan ni Comelec Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar sa mga botante na sundon ang minimum health and safety protocol sa adlaw sa eleksyon bago diyara pa ang COVID-19. Wala lamot dirigin panugyan man ni Salazar nga antes ang adlaw sa eleksyon. I-check na sa mga botante kung din sila nga huloto kung presinto magaboto agud hindi na usik sa oras ang pagpangita sa ilang ngalan sa adlaw mismo sa eleksyon. Pero kay Salazar magabukas ang polling precinct sa 6 ang agay sa Mayon 9. Kag magatakop naman las 7 sang gabi. Dugang pa kinahanglan nila magdala sang kaugalingon nga ballpen kag kun mahimo ila ilista nga daan ang mga kandidato nga ila mapilian agud mga postang madasig ang pagboto. Ginpanom do naman ni Salazar nga dapat intakto nga pag-isip ko sila sa kandidato sa pagkakonsehal o senador bangod kung magsobra hindi counted ang tanan nga boto. Pamatiraton si Comelec Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. 6 a.m. and voting will end at 7 p.m. No. So, una, of course, magkakto sila no? Sang timplano, no? Dala sila mask, dala sila sang ballpen if they want to. No? Subject na sila sa temperature checking nato ng magsulod. No? Pangtaon nila ilanganan sa voters assistance desk. No? Lagi na paragtag kita actually sa mga voters information sheet. No? So dapat tandaan nila kung anong ilang mga presinto. Kung wala sila kakuha voters information sheet containing their names, their precinct numbers, kadto sila sa opisina sa Comelec. Ara na to, no? Actually, ginatingog. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abuso, unad sa balita na action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson na Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo. Akson na Roger Gotib standby sa siyudad sang Cadiz, no? Live extension na vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on. Sa balita ni Akson na Roger Gotib mapa Cadiz City anay kita, no? Pasagay City ining senior citizens blang nagatindog sa igad sang dalan, patay ni matapos madalasa sang BGMP mobile vehicle mga kakson. Kagdua pa ka salakyan nga nagapark na dalasa man nga nabungguano. Yaring countdown sang report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex, patay man ang siya sa senior citizen nga babayi matapos nga di siya ang nabungguan sang isa ka L300 nga mobile vehicle. Van ini nga ginapanagiahan sang Bureau of Jail Management and Penology sa siyudad sa Escalante. Natabo ang insidente mga alas 12:30 takna sang hapon kahapon nga adlaw sa may National Highway sa sitio Kinalumsan, Barangay Poblasyon 1 approaching ini sa siyudad sa Sagay nga dalan. Kung halin ka dito sa siyudad sa Escalante sa diin ang isa ka L300 van nga ini ang nagabiyahe halin sa norte pakanto sa Soro ko padulong sa siyudad sa Sagay.
amo ang nakabunggo sa sining isa ka pedestrian o kung isa ka senior citizen kag nagbunggo pagid sa isa man ka Kia Pride nga sedan nga auto nga nakaparking kag tricycle nga Kawasaki nga nakaparking man sa amo nga dalan. Suno sa report kay giresponderan gilayon na dai Police Senior Master Sergeant Dilapas ang amo nga insidente matapos sa baton ang informasyon. Ang biktima diri gikilala kay Erlinda Malunhaw Mahinay, 76 anyos ng edad, kag residente sa sitio Malunhaw sa barangay Tiglawigan, siyudad sang Cadiz. Ang report nagapahayag nga ini ang L300 van nga mobile vehicle sang BGNP siyudad ng Escalante. Dari lang nano ini nga natabo ni. Gulpi man lang ni nga dali lang, no? Nag-kwan siya, nag-feed siya. Tapos nag-advise sang, ay na, ano, dalang bisay mo, Action El Maranay. Ara pa si Action Roger. Dali lang, no? Kay, ay na, ano man naman. Dali lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dali lang aksyon na Rodrigo Tibaho. Daligid lang kay nadula siya. Sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio. Mapakalatraba tanay sa unang distrito sa ngaton sininga probinsya. May kagtanan sa isa ka persona arestado sa kasong paghupot sang iligal nga armas lutang sa Banwa sang Calatrava. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, arestado si Andrivona Villaflor, 26 anyos, kag pumuloyo sang barangay Pinukutan, Banwa sang Calatrava sa Makatapo sang Calatrava Police sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Gio Salva, Deputy Police sang Calatrava PNP. Ang arrest warrant ang ginapagwa kag ginapirmahan ni Judge Arvel Delgado, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 57, na pitsahan sa tuong Marso 29 sini nga tuig sa kaso nga pagbayular sang Republic Act 10591 o kon illegal nga pagupot sa armas lutang. Gen-recomendar man sang West ang 120,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, ang arestado ang detinado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ini si Nelson Padilla sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Kantuan tanay nga gawon taning balita ni Aksyon Arlo Ticar sa 3rd District. Mga ka-aksyon isa ka persona o ginserbihan sang warrant of arrest sa Banwa sang Manapla bangod sa pagbaylar sang Republic Act 10654. Yaring countdown sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka persona ang ginserbihan ini sang isa ka warrant of arrest sang Manapla Municipal Police Station bangod sang pagbilar sini sang Republic Act 10654 o kon Philippine Fisheries Code. Ang nasambit nga persona ang natigayon ini nga nadakpan mga takna alas 8:20 sing aga dira sa may sitio Bangkiruhan, Barangay Punta Misa, Banwa sang Manapla. Ang suspect ang ginkilala ini sa kay Ray Vargas E. Jucampo, 42 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuloyo sang Ulamhay 2, Barangay Punta Misa, Banwa sang Manapla. Ini siya ang natigayon nga naarestar sa mga kapulisan bangod sa pagbilar sa Republic Act 1065 kag nagapangatubang ini sang kaso numero 13320-40 kag ang nasambit nga persona ang ginserbihan sang warrant of arrest pinaagi sa kay Honorable Dana Chongson Trosio, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 40 dira sa siyudad sang Silay nga napitsahan ini January 14, 2022. Kapin sa 6,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sa nasambit nga sospitsado samtang inisya sa karon iyara sa kustodiya sang Manapla Municipal
Police Station. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Arlo Tikar. Balita gikan sa ikatatlong distrito mga kaksyon. Ayo, sige, daligid lang sa mga kaksyon ta. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation. Amon siyang Iloilo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa Balita, banat, bulig, tubtob sa